Aksyon Radio! Impunto alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Dos minutos nakaligas attack ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong hapon na naman. Medyo nagapulupis ngoon na naman hapon sa aton taran. Sa mga Bacolenyo, sa mga Negrosanon. Pizza 17 sa bulan sang Hunyo 2020. Hindi mayong tiyempo bangod galom ang ato sinamakitan nga nagapurma. Sa langit, nagalikop sa langit. May maitom, may medyo maitom, pero may ara naman maputi nga ginasilakan sang mabuot nga haring adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Hindi tanto ang kainiton sang ato sa tiyempo, ang kainiton nga nabatsagan naton sa subong. Palatunturan mabatian Lunes Tubtob Sabado. Bali, anom ka adlaw sa isa ka semana. Sobra dua kon masobra isa ka oras nga paglinas kag pagapuga na naman naton sa mga balita, makakilibot nga balita kag makapahungag ilong nga balita nga mga impormasyon. Una mabatian sa sini nga palatuntunan ang hitabo nga tumayog sa Pilipinas subong adlaw amo ang pagtariwan sang isa ka ginakilala man nga tinuga, ginakilala nga persona sa pungsod sang Pilipinas. Eduardo Danding Cuanco Jr. ngamong chairman kag Chief Executive Officer sang SMC kon San Miguel Corporation. Nagkataliwan bangod sa balatian, edad 85 anyos. Isa sa mga nagbatyag sang kasubo man diri ang mga taga Negros Occidental. Bangod si Danding, may malapad maning propiedad sa Negros. Asawa sini taga Negros Occidental man. Pero pakaroon tanibla sa balita nasyonal ini, balik kita na sa paggamuno sa ato sa nga tiyempo kag senaryo sa Bacolod kag Negros Occidental sa subong. Tanan nagabantay sa gihapon no, sa atake sang kagaw nga si Corona, ang pagtabon sa bakba kag ilong, lagi sa paggasoksok sang face mask kag ang pagdistansya sa mga tao, distansya amigo, distansya amiga, social kag physical distancing. Sige po naman ni makitaan naton sa isang din lamang. Inyo ka-aksyon sa kahanginan, tingog babatian, itsura pwede makitaan sa FB page, sa YouTube, sa Aksyon Radio Bacolod, FB page sang saring estasyonan. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Waswasan taray sigida mga nagabaga nga mga pangulong dinalan sa bahin sang balita lokal. Dugang na naman, positibo na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Negros Occidental may 27 na ka mga kadamuon sa mga tao nga nagpositibo sa COVID-19. May ara sang siyam ka mga nag-alalayo na. Pero kung may nag-aayo, may nagadugang. Aman ang medyo bad news para sa aton tanan. Sa mga adlaw, 3 nagdugang. Lun sa mga ginatuwag na LSIs, locally stranded individuals. Ang una naghalin sa Bohol, ang duha halin sa Cebu. Una taga Banwa sa Ginobaan, ikaduha taga Sunod sa Escalante,
Ikatatlo taga Banwasang Kabayan. Una sa balita, una sa aksyon. Pero hindi bot sa lingon nga ginmensyon naton ang ila sa ginapulian nga lugar. Nakapuli sila? No. Ara sila subong sa bayan sang quarantine facility. Tanan ara subong nagapaayo-ayo sa mga quarantine facilities. Karang ginapaabot nga mag-alalayo. Pila pa bala ka mga kaso ang ato sa nga lukduhon kag ato bangon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang chairman sang NPC, Nationalist People's Coalition sa Bacolod kag Congressman Gasataya, nagpalabot man sang pagpakig-unong kag simpatiya sa pamilya nga nalisdan ni Danding Cuangco. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Krimen na naman sa Bacolod, ginkawatan na tinero pa. Una sa balita, una sa aksyon. Biktima dumuluong halin sa pungsod Belgium. Ginatawag Belgian. Alaw na 50 kainas ang kaagahon, tulog halos kalabanan. Sa Block 1, Lot 34, Beach Road, Villa Angela, Barangay Villamonte, Bacolod City. Balay, sinulod sang 4 ka malalaki, bag sang asawa sang Belgian. Nga may anod alas kag kwarta, una, nga ginpuntariya. Inuha. Pero ang pagsulod sa ring nga 4 ka mga kawatan na butikan sang Belgian, edad 76 anyos, mga nagsulod nga kawatan, hinali nga nakayasan, Belgian tinero sa tiyan. Mga kawatan naggwa palagyo sa puluyan. Una sa balita, una sa aksyon. Biktima nga Belgian, ginadala sa ospital subong ginabulong. Ining subdivision ang kalabanan, tuman kahugot sang seguridad. Kalabanan maisa lamang ka entry o konsuludlan kag guluwaan. Last man naka-duty para gani nga security guard sa guardhouse mo, di ba? Pero mabangkot na rin nga ang nakasulod. Ining 4 tanan ka magkawatan kag nga ahapos lamang ang ila pagsulod sa balay. Balay nga ni basta-basta. Bangod babaw dalom nga daw ala mansyon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang lugar sa nga insidente sakop ini sa nga Police Station 4, Botselingon, dugang na naman na ni kakatol sa mga kapolisan kung paano sulbaraw ng kaso. Dugang na naman sa kaso nga nagatirang kastangkas ng kalabanan kaso nga pagtiro patay sang riding in tandem. Kalabanan wala sang kasulbaran. Ining krimen nga pagsulod sa mga kawatan, komong biktima na samaran lamang na ginalauman nga maka-recover ini samtang nga ginabulong sa ospital, maka-recover mag-ayong pilas niya, ay hana mo ni mangin yabi. O kung nalagyan para yan tong 4 ka mga kawatan, makilala, matultulan. Ang ginapanaguan, madakpan kag makasuhan. Pamangkot ina nga makasabat mga ka-aksyon, amo lamang ang kapulisan. Kag mismo ini biktima nga Belgian. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Inistoryahanay sa mga opisyal sang gobyerno sa Bacolod ang sa ginpalawig nga Modified General Community Quarantine sa syudad. Ginhiwat kagabi, ginatawag nga consultative meeting na ginapamunuan ni Mayor Bing. Problema nga ginatuga sa mga nag-inabot nga mga local stranded individuals, ginhambalan. Nagabalik nga OFWs kag mga tao nga may otoridad o kung pwede, kag hindi pwede, nga magwa sila sa nga balay. Una sa balita, una sa aksyon. Ari ho, balita ho, politikas Bacolod, naga, panang hamot na. Naga, li na. Ang 2022 nga eleksyon nagapabatyag na. Ang istorya nga ginahambalan sa subong ano bala ini kabatuod nga ang anay kongresista kag subong nagaserbi bilang isa sa mga consultant ni Governor Lacson, ang ngalan Albi Benitez, ano kabatuod nga nagatayada sa syudad sa Bacolod. Kag kun matabo,
Albe bato kay Bing Benitez versus Leonardia sa posisyon sa pagkalkalde. Pamangkot lang na ha. Una sa balita, una sa aksyon. Isyo angot sa mga taga-Bacolod nga nagpa-swab test sa COVID-19 lab test sa gobyerno probinsya sa Maysilay. Ang nagabayad ti siyempre probinsya, kag sa ulihi, tingwaan na lamang nga maparefund sa PhilHealth. Pero kung hindi man maparefund, si Benitez kuno bukas nga siya na lamang magasto. Gamit niya sa personal nga kwarta sa mga test nga ginapatigayon. Una sa balita, una sa aksyon. Ang duwa sila maka-aksyon sa ulihi si Benitez ba sibo pa rin pasalamatan sa nakaludnon bla. Kag si Benitez among iduso sa mga taga-Bacolod nga magpapili kag suportahan sa 2020 nga eleksyon. Amo ning ginasiling nila sang ang mga politiko mangkoton mo. Agay ka monek muno man kay kadugay pang 2022 nga pinili ay. Pero kon panilagan ninyo kag tuturon nyo, panilagin nyo bla, pamatyagin nyo bla, ang lakat sa mga inadlaw subong. Dasig lang. Piyong kumabla, piyong. Pagmuklat niyo, ibot ka mo, bagong tuig na naman. Una sa balita, una sa aksyon. Dasig subong sa mga inuras. Naman ang siling yung dugay pang 2022. Sa mga politiko naman, normal lang na ang paghambal nga dugay pang eleksyon. Pero sa tuntuod, ang iban likom sa ihibalo. Sikrito nagali nga nagapulo pangamusta. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports, Afternoon Edition. Atong ginreport nga Belgian to daw wag ito makaluwas. No, atong siraka siya sa nga balay bla. Yang kapulisan naga-inventaryo sa mga nagkaladula kagamit sa balay sa ring Belgian National nga ginkawatan kag gintiro. Napatay ni kainasang kagahon. Sige pa ni ang pagtutok sa ato sa nga mga kapulisan. Subo-subo nga balita ni para sa pamilya sa ring Belgian, hindi lamang diri sa Bacolod, kundi dito sa bayan sang pungsod Belgium ni. Sa edad nga 76 anyos, bakod pa niya, tikon na lang-alang ning apat ni, unahan sila sa Belgian. Kali ka banti, nakayasan ang apat to may pusyal gili nga dala. Mayara ko kumpare nga Belgian. O nga edad niya mo, amo man pero gampang paya aksyon, gampang paya football mo. Una sa balita, una sa aksyon. O may kumpare ko nga Belgian, ito subong nagbalik sa Belgium. Bakod pa ya. Di kon hindi mo lang alang-alangon mo ni. Kasi kon unahan ka, kaya mo niguro nga apat ni nakayasan bla. Gamitan nila pusil, bo kabay pa nga madakpan ni. Ining apat ni ka mga hawatan. Damo ga text aton di sang gimuno ko nga politika bla. Bebe balikan ta. Ang ginabantayan dari maka-aksyon kung madayon ining ginakuno-kuno kag ginasiling sang kalabanan ang Albe versus Bing sa pagkalkalde nga enkwentro. Ipihugid battle royal ni enkwentro sa mga higante nga tawo kag enkwentro sang higante nga grupo sa mga politiko kung sa mga boxing pa heavyweight division. Kung madayon ti mga tao sa Bacolod laban-laban minugyaw ni mamalakpak ni may paman pagoro ka plakpalak mo. Kay man may pilian na sila. Kagamo nang ginatawag nga matutuod nga eleksyon kag hindi seleksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Inangway kontrabla ti tawag sang kalabanan na selection. Hindi election. Puwerar libak ka sa pila naton ka mga ka-aksyon sa mga naghambal dra nga ginadabukan lang naton ang istorya kilid-kilid. Hindi kag wala sa intensyon. Ang ini nga pala tunturan nga nabukan ang istorya kag paawayon gidanduha. Kundi ganamuno talang ni langod amo ini ang nagaginawa nga impormasyon sa kanan-an, kapihan, tubaan, pradahan
Patay gani standbayan sa mga tao nga chismosa kag chismoso. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:15 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Amo na ang ginabatian sang makulod nun ginsubong ho. Sa balita nasyonal, muning pinakadako nga balita, paalam Eduardo Danding Cuangco Jr. Ang chairman kag CEO sa San Miguel Corporation nakilala sa lipot katawag si ECJ. Napatay sa edad nga 85, manggaran nga negosyante sa Pilipinas. Negosyante, ang impact nga ginahatag sa madamo nga bagay sa Philippine life, sa sports, philanthropy, kag sa politika ang ginkabatyan na kaksunti palatian. Kidney transplant ni sa galisang 2013 pero nakigbato kag subong nalabutan 2020 ang ginkabatyan pneumonia, mayara pa heart attack. Amaning mga balatian ba sa mga takis lawas sa tao minano pagkadamos manggad mo no? Mabudlay gid dalutsan. Kasal ini siya kay Solidad Gretchen Open Cuangco nga taga Negros Occidental. May apat ni sa nagakabataan. Si Charlie kag Mark nagsulod manis politika. Si Charlie subong nagaserbi bilang kongresista sa Tarlac 1st District. Si Mark naman tinakaagi man serbi bilang Pangasinan congressman. May duha pa gid na kabata sa isa ding long time partner. Ayun si Danding sa beauty queen nga si Aileen Ling Dameles. Madamong opisyal sa gobyerno nakiunong pati ng Malacanang. Ilalaman ng aliado ni the late strongman Ferdinand Marcos ring si Danding. Si Danding ti ipakaisaman sa anay presidente sang Pilipinas, Corazon Aquino. Tiyo sa anay presidente nga si Benigno Aquino III. Swerte, no? Ti ang pamangkot di sinong mabulos bilang political kingmaker dari sa Negros Occidental. Si wow, tatanda kag Soliver ba? Sila nga si Kwan eh. Oh. Motong mo ka? Motong. Alas 5:18, unahon tanay hibalo nanong sitwasyon sang trapiko sa Bacolod o special mention na Jotay Barrios Granada Public Market. Turog-tunog ko dadang ila sa nga monitor. Jotay Barrios dara sa may Granada Public Market. Amal di Aksyon Alvit. Unahon tanay hibalo gatulo-tulo subong ang ulan sa Bacolod. O halong ha sa mga nagamaniho bala sang two wheels. Iba siling two wheels, ti motorsiklo Ibla mag 3 wheels ti tricycle. Mag 4 wheels ti manang POJ taxi. Oh. Ang no wheel ti hindi na sa lakyan lakat lang, lakat 1 to 1 to. 519 arin na patrol with Aksyon dyan. Aksyon Eden Abuso. Aksyon Eden yung hapon sa report please come in. May nga production mark kag sa tanan naton nga mga ka-aksyon namin ka ang batchoy ba. Baw. Munuha pa na. Nag-una na kami ni Papang Mixon Naman lang mga saka, di ka rin makadala ha. Pero tayo kay action mar namin, hindi kumbaga sampat action mar ang mainit-init nga batchoy. Den, kumusta ang sunod den? Halos tanan action mar do kita namon nga kaon batchoy. Sige, hagin. Pero action mar, kaina pa lang umpisa mga sininga hapon. Tulo-tulo ang ulan. Pero subong medyo clear na ang kalangitan action mar. Pero ti kaina, damo kita sa nakita nga mga tao nga kumbaga hindi man sila dali-dali makasakay sa mga pasahero nga salakyan. Kag damo man sang pasahero nga nagahulat man sang jeep. That's why nga iba nga napili nga mag-dine in, maghigop sang mainit dira nga sabaw action mar kag kape samtang nagahuluhibalo man sa mga latest nga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental, especially nga sa gihapon ikaduha ning adlaw nga sang modified o kung extended nga modified general community quarantine kag sa gihapon may ara sa mga additional naman action mar no
nga mga nagapositibo sa COVID-19 diri sa probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Mar sini nga hapon do makaluluoy ang mga pasahero Aksyon Mar sa jeep na notice lang naton. Bangod nga wala labot bala di bangod sa new normal kag ginapatuman nga social distancing may ara partition ang di ba kada jeepney. Wala labot Aksyon Mar sang plastic cover nga nagaserve partition sa mga nagasakay. Di syempre kay nagaulan-ulan kag nagaulo ambi ti ginapanaog bana sang mga jeepney driver sa Aksyon Mar ang trapal man bala kumbaga para hindi magsulod ang ambi sa mga pasahero. Hindi ko lang ma-imagine ang kainiton sa sulod sang jeep kag wala labot Aksyon Mar may mga nagasuksok padaan sang face mask para kay amo na ang dapat nga sundon man subong ti miskan ang jeep gani may ara na sang no face mask no ride Aksyon Mar. Di as usual, sa Burgos Extension Aksyon Mar puwerte man ka traffic. Bisa nagaulan-ulan balang aton mga traffic enforcers sa tunga sang dalan nagakumpas-kumpas sa ila kamot Aksyon Mar para ti mapadasig ang dalagan sang trapiko. Wala labot sa intersection bala Aksyon Mar dira sa may Lupwes East. Sa ulunhan lang gamay ang pasulod man sa among mall. Pasulod na bala sa parking sa dira nga mall sa Lopez East may another enforcer naman Aksyon Mar nga nagaguide sa aton nga mga motorista. Ang traffic halin sa bangga sang circumferential dira pakadto sa Chinese Temple Aksyon Mar no medyo laba kayo ang pila sa aton nga mga motorista para lang nahingagaw naman amat-amat puli Aksyon Mar sa sini nga mga inoras. Sa iban nga dalanon sa syudad tulutawhan naman Aksyon Mar kangay sa shopping area sa piyak nga madamo sa salakyan tayo yun lang ang dalagan man sang trapiko subong man sa biya sa kinodrive nga area Aksyon Mar tulutawhay man ang dalagan sang trapiko kag dira sa area nga may ara man mga areas nga nagaandar ang traffic light may pila man ka mga areas nga wala nagaandar pero may ara man sang mga traffic enforcers nga nagaguide sa pihak nga nagatulo-tulo ang ulan. Sa dalan Lacson Aksyon Mar masako bangod nga ti kadamo diri sa mga establishmento nga madamo sang tawo kag kalabanan mga kalan-an nga ginakadtuan sang mga tawo. Samtang Aksyon Mar downtown area amat-amat naman ang nagabugat ang trapiko siling mo damo gid kayo sa lakyan Aksyon Mar no gali kay gagutok lang bangod nga ang mga 4 lanes bala nga dalan naga 2 lanes na lang iya kay ang pihak kag pihak nga hindi dapat pagparkingan nagadinasok lang dira mga especially mga pribado nga salakyan kung kay sa Aksyon Mar amo gini mo ang rason bala sa trapiko mga illegal parking bala ang iba nagka-counterflow pa bisan corner na gid makasulod lang ang ulo sang salakyan ayos nang buli bahala na da kung mahintukan sang iban nga salakyan natin sorry siya babay isa sa takuling area naman Aksyon Mar tulutawhay man ang dalagan sang trapiko ilabi na sa karon nga wala na sang baral sa tunga sang dalan halin na sa station 6 pakadto Bansilingan area naman bangod gin baralan man to nagligad Aksyon Mar no bangod nga tigi na kayong dalan subong tulutawhay na dalan alihis sa Aksyon Mar medyo malaya ang dalanon pag-agi naton kay ina kag tulutawhay man ang dalagan sang trapiko kay we understand may iban nga areas diri sa syudad sa Bacolod nga damol o kung nagbunok gid ang ulan kay ina kag may ara man areas nga nagtulot-tulot hilang gamay. Mansilingan area Aksyon Mar, clear skies man, tawhay ang dalagan sang trapiko, nakalabay kita sa ila siling nga merkado, madamo sang tawa Aksyon Mar, nga nagapangumpra naman, especially tinagabakal para karon sa ila pala niya punon. Ugaling na notice naton nga daw kabudlay gid ipabilin kag ginapatuman o kun budlay tumanon gid Aksyon Mar ang ginatawag nga social distancing especially sa mga matawo gid nga lugar kaangay sang merkado Aksyon Mar. As I mentioned kina subong nga adlaw ikaduha nga extension sang modified general community quarantine diri sa syudad sang Bacolod naga-adjust na Aksyon Mar ang mga tawo bangod nga ti do tanan nagasuksok naman sang face mask amo lang nagaling budlay gid Aksyon Mar ipatuman man ang ginatawag nga physical distancing sa karon Aksyon Mar madamo naman sa mga pasahero naton balaan man naton nga daw bag-o lang sila guwa man sa ila mga obrahan mga empleyado abi nagakalabanan Aksyon Mar nagalakat bala pakadto sa pradahan sang salakyan o sang jeep nga ila nga dapat sakyan Aksyon Mar pag maghulat lang sila sa
dira mismo abi sa gwa sa ilang opisina nabudlayan ang iban sakay Aksyon Mar bangod nga puno na ang jeep. Halin pa sa Pradahan kay we understand 8 o 10 lang subong makasakay sa mga jeep kay 50% sang seating capacity lang Aksyon Mar no. Sang mga salakyan ang pwede sining i-cater man kumbaga sang aton nga mga jeepney drivers Aksyon Mar. Sa mga nagapamangkot pag-ibig Aksyon Mar kay sa gihapon na modified general community quarantine kami nagapamangkot Aksyon Mar kung bala mga leisure or entertainment nga mga establishments kangay abi sang mga karaoke or singalungan Aksyon Mar. Kaya wala sa gihapon ang iban nga mga entertainment nga amo na Aksyon Mar na sa entertainment no ang ginalaw kahit ikabudlay na ipatuman ang mga ginatawag nga social distancing. Ginsitaan Aksyon Mar kini nga hapon ang dribla sa controversial ligad nga area na kundi nag-exercise ang aton nga mga ka-aksyon diri sa old airport Aksyon Mar sa runway sa old airport. Sirado na diri ang alagyan sang mga tao Aksyon Mar nga nagligad may access na di sa likod bala lapit sa St. Vincent nga Hongkong region Aksyon Mar may access na di pakadto dito sa runway sa old airport kundi may mga pwede sila katangapi pwede ka countdown Aksyon Mar pero subong dito sirado na kag from the highway wala naman kita sang may nakita nga naga-walking sa sulod o kon mga naga-jogging. Pero sa bahin sang like sa diri sa Mandil area Aksyon Mar no meron kita nakita man nga naga-walking sa NGC para man pero laka lang nga mga tawo bangod naga-ulan-ulan kag nagatulot-talithi Aksyon Mar. So far amo ina sa sitwasyon diri sa palibot sa syudad sang Bacolod. Sa ato mga ka-aksyon bala bangod nga sa gihapon wala pa sang bulong kag vaccine para sa COVID-19 dapat ikarong lawas aton gid sining nga halungan. Para malikawan ang mga balitian dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sang Santon Plus Gold kaya ang Santon Plus Gold mas improve kag mas epektibo na bugon nga mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, margos ug garlic kag spirulina amo nga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, sigko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Mag-inom sang Santon Plus Gold mabakalang sa mga butika. Kaya para sa aton mga ka-aksyon, para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag DTX 500 sa kada adlaw kaya ang DTX 500 ang may detoxifying compounds nga nagapinlo sang aton dugo kag atay. Ini man ang may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, health and fit. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. 5:29 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ato sa nga pagpanubalik acknowledge ang first bus sa ato sa nga mga nagamonitor sa FB Live Bata po sir. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Makalimutin ka ba? Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Brian Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulig ni Aksyon Rex Cantong, kag Best Entertainment Program for AM
This is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni sa lahat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pabalik sa inyo palatuntunan 535. Ini nga bahin dala sa aton sa kalwan sang Mighty Sea kag Sandon Plus Herbal Capsule.
Nagapakita kabalas ang antioxidant nga vitamin para sa mata rin ng Mighty C Alkaline nga vitamin C na pamatud-anan ni sa mga siyentipiko manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata, katarak kaga glaucoma. Ang Mighty C parisan gid ninyo sang Santon Plus Herbal Capsule puno sang anti-inflammatory compounds kaga antioxidant properties. Nagapakupos naman sa mga nagahubag nga parte sa ato sa ringalawa. Santon Plus Herbal Capsule na pamatud-ana sa mga siyentipiko nga makabulig pakupos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver kag madamo pa. Ang Mighty C kag Santon Plus pwede mabakal online. Pwede makapadeliver sa inyo sa nga balay paagi sa www.kalusuganyan.ph sa kon sa Kalusugan Facebook page. Sa mga nagahigop dira sang mainit nga batsoy. Good lang, good. Kaya Romo Pasaporte, hambalya ko naman una dire, arama si Bea Jonathan, Glo Chowa, Jocelyn Ari Sivita Ulak, Erwin Gonzales, Allen Trasporto, Toto Allen sa Basvel, Barangay Kubay, Angel Ko AJ, Joy Len, Tatay Moroy, Nanay Leti Mama, Edna Lapar, Kamanitor Bayako Inday, Rolena Transporto. Okay, Gerald Santander Garcia, good afternoon, 5:37. Ibalawang taon na detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall, ang chairman sa EPCDS Bacolod, nakigunuman sa pagtaliwan ni Danding Kuwangko. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon dahil sa report, please kabin. Aksyon Mar, isa si Congressman Greg Gasataya sa mga politician o kon public figure nga nagpalabot man sa pagpakigunong sa pamilya Kuwangko kasunod sa pagtaliwan sang negosyante kag political kingmaker nga si Eduardo Kuwangko Jr. Aksyon Mar. Ginpahayag ni Gasataya nga nagapungko man bilang chairman sang Bacolod District, Bacolod District Chairperson sang Nationalist People's Coalition o kon NPC nga madamo nga na-contribute si Kuwangko sa ekonomiya sang Pilipinas, madamo man sa nabuligan kag nahatagan sa trabaho kag sa aspeto man sang politika. Aksyon Mar, si Kuwangko ang nagaserbi man nga political founder sining NPC kung sa diin na miyembro man si Gasataya. Sunod pa sa kongresista, dako man ang nabulig ni Kuwangko sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Ilabi na Aksyon Mar ang pagtanyag sa mga scholarship sa mga manunudo para ma-improve ang ila sining mga skills. Nagapati ang kongresista nga magapabilin kag hindi malipatan ang mga legasiya nga ginaobra ni Kuwangko. Aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. In behalf ng NPC diri sa Bacolod as district chairperson sa Nationalist People's Coalition, kita talaga upod kit sa kalisod ng pamilya ni Ambassador Danding Kuwangko. We all know he has contributed a lot sa aton nga nasyon in terms of sa economy, as well as aspeto sang politika, so damo na siya na buligan sa ila palang abuyan sa pag-obra, and then in terms of sa politika kung diri man sa aton sa Negros ug sa Bacolod sa aspects ng pag-provide before kanya program before sa mga public school teachers naton bala. So pagatag sang free scholarship para sa ila para may proof man ang ilang skills in particular diri sa Bacolod, so yung mga memories will never be forgotten. Aksyon Mar, nabatian na si Congressman Greg Gasataya ang chairman sa NPC diri sa may syudad sa Bacolod. Subong hapon sa regular session sang sangguniang panglungsod may raman sang resolusyon nga unanimous na ginaprubahan ang sangguniang panglungsod nga nagahatag man sang pagkilala kag nagpalamot man sang simpatiya sa pamilya Kuwangko. Update kag balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Stay healthy, live better with the Life Extension Vitamin D3. Isa lamang ini sa mga produkto sang Life Extension na Philippines ang pag-maintainer sang healthy levels sang vitamin D makabulig
napag-on, pabakod sa ato sa nga immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo kita sa risgo nga matapikan sa anuman nga masakit o konbalatian labi na ining makamamatay nga cancer. O galion ang pagtumar sang Life Extension Vitamin D3 ang ila sa klinika kung natalatapan hamtang sa GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Mary Jane Pirarin, thank you. Abraham Mentino Caballero, shout out sa Weekend Bikers, thanks, thank you. Si Jen Owes, sir. Si Toto Tami Buen Cuchillo Baliao, dara sa Barangay Tangob. Si Andro Juanites. Si Andro Juanites, monitor. Way sa kalagaw-lagaw di Aksyon Liberno. Nauya sa magsaka, guro di ay. Bernadette Lacson, thank you. Heaven, Elizabeth Malaka Gambala, Malaka family, stay safe. Romel JP, Gabaritor Balita, okay. Hernande Remeheo, shout out sa tanan mayong hapon, balya. Si Casinta Efren Genovea, Gabaritor ban, Ana Mandri Gus Rob. No, kaluoy man sang Biljan, ginkawatan na ginpatay pa. Why not pangawat lang how? Hay, resulta ina sang gutom Pilipinas. Sambal ni Ana. Jemmy Amelia, Himamaylan Sri, Jose Lira Esp, Dorita Fidel from Villamonte, Hammer Blas, good afternoon. Zinaida Tumayan from Juda Drivers Association, Barangay Handumanan. Transport Group Board Member Mrs. Zinaida Tumayan. Dari abis piyak sa Walato, direkta sa bahin sang right. Si Miguta Binzi Bantong, Miguta man classmate Nathan Jaime, Nunoy Balaba, dara sa Jovex Market, taran-taran nga nagapabalaklon dara sa Jovex Market, Barangay Tangob. Good afternoon. Leia Silvestri Alameda, Ma'am Leia, Ma'am Silvestri. Mesifi Compuesto Tubesi, Rafael Caceres, Tangob, Emilia Casata Emilia de la Torre, Toto Dondi Blanca, hello. Ngayong hapon da. Good afternoon. Bakigarit bayo na family sang Talisay City. 5:42 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Oy, by the way ha, pahibalo sa aton nga mga ka-aksyon sa mga suki naton nga mga tagpalabati. Umpisa Hunyo 19 sa Biyernes na ni, amon iga-replay sang Aksyon Radio Bacolod. Ang last 10 scripts sang paborito ninyo nga mga drama na ni. Umbra, may tigulong nga Cielo Alemango. This is my life, may tigulo naman nga relasyon. Ang timbangan sang katarungan, Jack Balaan Berador, Season 2. Umpisa Hulyo 1, mabatian na ang kasugpon sa kini nga drama. Kag mabatian man ang iban pa nga mga drama pareho sang Barangay 684 kag ang Johnny Tango. Okay. Alright. Una sa balita, una sa aksyon. Sa mga high blood, sa mga diabetic na, batyag diabetes, aton masanay ginarekomendar ang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Hindi mapauli si Iban ang milagroso nga kapsula. Simple ang tawag sa ito na Bodisa Manunggal, masolusyonan gid ang inyong nga problema. Kung nga palang luya, lawas ninyo sa Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen ang sabat sila. Available sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa iban nga butika sa inyo lugar. Magluwas sa Panyawan Herbal Capsule, yaraman ang Panyawan Liniment kung napagpalanakit sa lawas ang maghampalan. Panyawan Liniment. Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Liniment. Taran himo sang said marketing. Una sa balita, una sa aksyon. Ana Morillo, Inday Blaza, Evelyn Ipumuseno, ambal ni Nong Rafael. Great lang Sunny Vergara, Judith Tibar, Bimbo kag Virgie Vergara, Tisoy kag Ace, listener sa Barangay Mabini, Old Escalante. Si John Michael Gibay, araman nag-monitor, bago sa kanabuon, gulpila sa gasaka ho. Sige lang, nakalisa lang inyo sa mga pag-monitor. Zinaida Tumayan, Darita Olive Prado Gargaritano, Jerry Hontiveros, Busta, dukay na way kita ini to Jerry. Renabel Gamboa, good afternoon. Salamat. Zinaida, sir, daw amo na mga info subong sa palibot. Habal ni Zinaida, daw amo gid ang info. Badayon gid guro ni. Una sa balita, una sa aksyon.
Alas 5:45 sa ato sa nga pagbalik. Balikan taraman ang natipon nga balita sa ato sa nga patrol. Pagkatapos kinlamang Siri. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
ba? 50. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Nami pagkatapos nyo balakaon sang batsoy, tumarka mo Evergreen Herbal Capsule. Mana mo nang pinakabagko kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod sang atong sa ding lawas, nagapabakod ka nagabalanse sa mga sistema sa atong sa ding lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Amo nang tatag sang Evergreen Herbal Capsule. Produkto sang Doc Hiko Alternative and Health Food Center, aprobado sang FDA, abakal sa mga butika sa inyong lugar. Pwede ka mo amangkot dugang kasayuran, mag-text kaya Doc Crispin Hiko sa 0910-126-4595. Evergreen Herbal Capsule. Balikan tayo nga to sa ringa patrol, dugang mga balita with Aksyon. Eden Aboso, Aksyon Eden sa balik report. Please come in. Aksyon Mar, nagahulat pa sang klaro man nga guidelines ang mga operators ng fast craft antes magdesisyon kung saan o sila magabalik sang biyahe. Sino kay Marina Regional Director Jose Venancio Vero sa ilagin patiyan nga meeting kahapon nga adlaw, nakasugtan nga magahulat sang iga-issue nga pagsulundan gikan kay Bacolod City Mayor Bing Linerdia kag Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Dugang pa ni Vero, luyag masigurado sa mga operators kung sino lang ang makasakay kag ano ang mga dokumentong ila sininga pangitaon kung mayara gid man sa pihak nga nagpalayag ang duha ka alkalde nga unhampered ang biyahe. Ginbulgar man ni Vero nga bangod sa patuman nga social distancing kag 50% lang sa seating capacity sang barko panugutan, nagpahayag ang mga operators nga mahimo magapasaka sila sang pletehan o galing nangabay ang marina nga magpatiyan sang trial sang pila ka semana o kon isa ka bulan antes magdesisyon nga magpasaka sang pletehan. Balita rin sa patrol ang Aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Guard. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Napamatud-an sa mga damo nga pagtuon nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Problema sa atay, hindi maayong pamatyagan bagod may diferensya may nagpatyag sa inyo sa ding atay sabat sila mag-aksyon DTX 500. Hindi na papadugaya pa nga maglala ng ginapatyag ninyo mag DTX 500 na. Taas ang blood sugar nyo, may ara ka mo family history nga may diabetes. Hindi na paghulata pa nga maggrabe pa na mag DTX 500 na kamo. Eme Esmeralda Dolido, Inday Plaza, Ana Morillo, tagpila ang may tisi nga kon matagaluha. Hahalin kay Ana Morillo. Mamangkota na kay Mrs. si Ana Morillo. Yes, mayara na sa mga butika ng may tisi kagang Santon Plus. Mayara na sa ng Ana Elsa Espanyola, monitor lang kami di Barangay Robles, La Castellana. Maria Mahilom Tihok Duayan, sa kay Nang Belen Duayan, kay Nong Andong Duayan, Oliver Duayan, Sitio Barasbasan, Barasan, Barangay Manlokahok si Palesiri, kaga-monitor. God bless. Thank you, Nelda si Guanse Renabel Gamboa, hambalya, good afternoon bro Marlon. Okay. Hambal ni ka sa friend Huerta, pwede ka by Mighty C. Kag Evergreen, kay kapamangkot. Di mga upod ko kay wala gid sa mga butika. Medyo ano pa, apektado gid man ang mga stocks. Kayang iban, bago pa lang nagbiyahe sa mga stocks nila bala. Essential man mo. No, may hindi daw mayara butika nga may available galing ka mo na bala medyo bulobodlay lang anay makakita subong pero ara na may mga stocks na mga kaksyon o hindi tanan ay bangod sang abnormal pa nga sitwasyon subong. Kung may butika nga may stock kag may nagabaligya check lang. Romulo Hepti lamang
pa-shout out lang sa sister ko Elena Villases sa Fast Track La Castillana. Dari sa Bacolod ang klinika bla sang sang Santon may TC ara sa may atubang sang ginatawag bala sa una paglaom sports complex no ara da sa piyak dako na dang ila sa nga klinika kag opisina. Salvacion Gregorio, happy birthday lang kay Socorro Hinuta from Bats 78, Jocelyn Liboon Dispoho, Jose Moncal Torilla, si Parita Pons, Casa Rodel Alfonso Aramanda, nagamonitor. 555. Oh, las 5:55. Avenue Dilata. Oras na ya. Iban nga balita way tama nabutan tutok karon sa Aksyon na farming line. Labi na gid ang baw panibagko na naman ang kaso dugdugang diri sa Negros Occidental. May tatlo, isa taga Banwas sa Gadobaan, isa taga Escalante City, ang isa taga Banwasang Kawayan. May tuto kita ko background niya bala, ang background niya unang test negative. Pag ikaduwa nga test positive, ikatatlo nga test negative. Padason positive, pero maabo na. Pero teka, abilidad sang kagaw corona, no? Libot sa lingon nga mag-negative kay luway ka na, hindi pagalibot sa lingon na ara pagaliyang kagaw, galatay-latay, guro sa sulod sang lawas ang tao. Una sa balita, una sa aksyon. Senador ang gara gani, nag-negative na, nagbalik man positive. Oh. Ang bulong sa COVID-19, disiplina lang gapon. Ugaling may gahambal bla migo ko. Sa ni Aksyon Marlon, paano sila nakasiling nga waay pabulong ang COVID-19 kay may nagaayo man? May nagaayo? Pabakod-bakod na lang naguro immune system. Amo na ginasiling nila. Pabakod-bakod na resistensya bla. Kita anyong kalabanan nga kapatay ini may mga edad na, tigulang na. Kaya di na nakabato ang resistensya, immune system nila sa infection sang virus nga corona. Amo nang ginasiling sa mga eksperto. Opdan nyo sang papangamuyo. Papangamuyo yung mga ka-aksyon pag ampo na to sa ibabaw. Why diya sa mga makaperdida. Alas 5:57 Aksyon, Radio Philippine Standard Time. Ara si Philip Laurente, thank you. Hongko Rose Espino, Lumanog Siva, monitor kami permi, VGA Homes, Mandalagan, hamal ni Tublok Lawi, great ko lang Aksyon Marcy, Ma'am Joy, Baydal, sang Barangay 5, Poblasyon, Moises, Padilla. Ay, nagligad ko na ginmuno kung mga badyaw bla. May badyaw nga nanguhit sa akong dito sa downtown, no? Sila ko ba siya nakamonitor bla sa ako? Nanguhit sa likod ko niyo. Isa ba lang tuyo ya, mangayo kwarta. Gaan ko piso sinaboy, ah. Son bayara ko ginkuot la sa akong bulsa diyo. Ining sisilyohon man na butang sa plastik. 25 bayatan na ginbaton. Una sa balita, una sa aksyon. Ay, sa kabalong 25 to, lapit to 10 pesos o 15 pesos. Nabugatan sa koro. Ay, ban ko no, gapuli daw, daralan na sa piyak barangay ho. Kapabadyaw-badyaw lang. Ay, Renabel Gamboa, bro, ano update sa second trans? Amal ni Renabel, kibakulod ang second trans sa payout distribution, ang pwede lang patigayunan siri dari sa Western Visayas, probinsya sang Iloilo City. Kag dari sa Negros Occidental, Bacolod City lang gid. But silingon, Bacolod nun ang pwede magkabaton sa ikaduwa nga trans sang saling tag 6,000 nga Social Amelioration Program. Outside Bacolod, hindi na ka mo maglaom da, kaya way malakip. Way malakip. Ang mga banwa kasunod, outside Bacolod. In punto alas 6, balik pa kita matapos rin.
6 p.m. na. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Magkulunod kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang palanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Las 6:04. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. There comes a time. Action reports after edition, mga balik na naman na buwas, magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon Dale Salazar kag Aksyon ang Defensor. Kabo direct Aksyon Oliver Pason sa Technical Control with Aksyon JM Baikin. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea.
Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,